ginisa-isa ni Senator Robin Padilla ang rason kung nga bukas ini nga magpadalagan sa pagka-vice-presidente sa masunod nga eleksyon. Ang pinakadako sini nga rason amo ang kung itulod ini ni former President Rodrigo Roa Duterte. Suno sa iya, hindi gid sini pagpamalibadan ang anay presidente. Suno kay Padilla, si Duterte lamang ang makaingganyo sa iya nga sudlan ang posisyon sang pagka-vice-presidente. Kaangay sang ginpangabay man ini sang una nga magsulod sa politika kag magpadalagan bilang senador. Suno pa sa senador, hindi man amugid kabudlay ang obra sang vice president. Bangod nakatutok lang sa advocacy work o kung advocacy work ang ginaobra sini. Dugang paniya daw kaangay nga spare tire lang ini kag masarangan gid sini ang nasambit nga posesyon. Ginpahayag pa ni Padilla nga apisar nga may ara sang hierarchy o kon pila nga mas nauna sa iya nga mga politiko sa kampo ni Duterte kaangay ni Amy Marcos, Alan Peter Cayetano, Bongo, Ronald de la Rosa. Suno sa iya batunon sini ang bisan ano pa nga kritisismo kon magpadayon ini sa pagpadalagan. Ginklaro man sini nga 100% ini nga magasuporta sa kampanya sang Duterte sa tuig 2028. Pag-utos ni Digong. Pag-utos ni Digong. Walang pwedeng mag-utos sa akin kahit sino, si Digong lang. Kasi ayaw ko talaga ng politika. Alam naman lahat ng mga nanay ko, alam yan, mga kapatid ko, asawa ko. Basta sinabi ni Digong, susunod ako. Kasi yun, kaya naman ako nandito dahil sa kanya. Ay, pinanganak po tayong ready. Lalo na yan, para sa akin, Vice President, hindi naman masyadong, yan, puro advocacy lang yan Parang ikaw ang spare tire, di ba? Kayang-kaya yan. At iisa naman ako ang paniwala naman ng Duterte, isa ako doon.